Para sa mga balita, subong nga adlaw. Para sa aton mga headlines. Presyo sang baboy nagsaka dala sang shortage. Schools Division Office liwat ginlatag ang mga pagsulundan sa class suspension bangod sang unfavorable weather condition. Para sa mga detalye sang aton mga headlines. Padayon nga nagasaka ang presyo sa baboy sa mga public market sa palibot sa probinsya sang Iloilo. Sunod sa inventory sa Provincial Veterinary Office as of March 11, nagapakita nga naga-average sa 380 pesos per kilo ang baligyaanay sa baboy sa public market. Pero nalista ang highest price sa banwa sang Santa Barbara kag Pavia nga nagadangat sa 420 pesos per kilo. Sa September 2022 inventory sa PVO, ang Santa Barbara may ara sang 11,403 swine heads. Pero paglabot sang March 2024, nagnubo ini sa 954. Ang banwa naman sa Pavia as of September 2022 inventory, nagdangat pa sa 2,987 swine heads. Pero as of March 2024 inventory, nagpanaw gini sa 843. Yara naman sa 400 pesos per kilo ang presyohanay sang baboy sa mga banwa sang Alimodian, Barotac Nuevo, Barotac Viejo, Kalinog, Dingle, Dumangas, Estancia, Gimbal, New Lucena, Pututan, San Enrique kag San Miguel. Suno kay PVO Head Dr. Darrell Tabuada nga ang main contributory factors amo ang shortage sang supply sang baboy dalaman sang epekto sang African swine fever. Gani ang inflation kung sa diin nagamahal ang inputs pareho sang feeds kag logistics. Base sa January 2024 data sang PVO, nagdangat sa 16,331 swine heads ang ginpasulod sa province kagini ang naghalin sa Negros Occidental, Palawan, Oriental Mindoro, Romblon kag Bohol. Kasunod sa nabaton nga report salin sa pila ka mga eskwelahan nga may mga classrooms nga hindi conducive sa learning kung may intense heat, nagpagawa sa memorandum ang Schools Division's Office Iloilo Province nga nag-reiterate sang guidelines sa cancellation kag suspension of classes and work. Last Wednesday, March 13, nag-issue si Dr. Ernesto F. Servillon Jr., Officer in Charge, Schools Division Superintendent, sang Division Memorandum 97, Series of 2024 nga nag-reiterate sang guidelines. Suno kay Servillon nga since mainit ang panahon, subong dala sang El Nino kagang pagsulod sang summer, nakabaton sila sang reports halin sa pila ka public schools nga may pila ka classrooms nga hindi conducive. As of now, may isa ka eskwelahan sa Panuas ng Dumangas nga nagsuspend sang classes due to intense heat. Yari ang kaundan sa memorandum ni Servillon in the cancellation or suspension of classes and work in schools due to unfavorable weather and environment. Authorized nga makahimo sang suspension or cancellation of classes ang school heads and mahimo man nga makadeclare ang local government unit through their local chief executive depende sa sitwasyon sang ila area. Kagamuyad to ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo kapian, Jen Baylon para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.